Philippine Coast Guard sa Bacolod City ginasiguro nga hindi apektado ang operasyon sa BREDCO port matapos ginpahanugutan ang barko gikan China nga mag-disembark sa Bacolod. Yaring balita nga itong Gintugutan. Wala na punggan sang COVID-19 scare ang pila ka managrensing nga magbiyahe. Ang ila pang bato, face mask kag alcohol. Suggestion sang isa, do not panic kag sa baylo mangin hygienic. Proper hygiene, like hindi ka magpataka, kapyot kung diin or sa tsura mo. Relax lang, kay hindi bang ganun siya tamang kalala kumpara sa SARS. Sa ticket booth naman, wala untat ang pag-alcohol sa mga empleyado. Ilabi na nga frontliner sila sa pagbaton sang bayad kag istorya sa mga pasahero. Ga-distance ko, sir, then every now and then ga-alcohol lang. Ginahinyo mga pasahero nga mag-obserba sang social distancing. Ginahinyo man ang mga ini nga tunugon ang paghambal sa paggawad sang ticket, agod hindi na kinahanglan magpalapit sa teller kag mapaiway ang saliva kag cough droplets. Ginpasiguro man sang PCG Negros Occidental nga wala sang dapat kahangawaan ng mga pasahero sa BREDCO bangod ang barko lang kag hindi ang mga tripulante sang MV Unicorn Bravo gikan China ang ginpahanugutan nga mag-disembark. Ginagwardyan ginamon ang area, no, kung din do ang vessel that come from China. Magalawig buwas o kun biyernes ang unloading sa mga abono. Wala pa sang may nabaton nga disembarkation notice ang PCG gikan sa mga COVID-affected countries. Kung may maabot man, igapatuman ang protocol nga pag-quarantine sa barko kag sa mga cruise sini. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.